Ginaabi-abi sang Iloilo City Government ang pagpasaka sang kaso sang Department of Social Welfare and Development o DSWD batok sa pila ka barangay officials sa syudad nga na-involved sa issue sang assistance to individuals in crisis situations o kun AICS. Suno kay Iloilo City Mayor Raisa Treñas, mangin paagi ang proseso legal agud nga mapasiguro nga matag ang issue kag matinuan ang ngalan sang mga ginakusar. Sa iya opisyal nga pahayag, ginbaton sang Iloilo City Government ang investigasyon nga pagadumalahan sang Office of the Ombudsman matapos nakafile ang DSWD sang kaso administratibo batok sa 12 ka barangay officials kag duha ka mga empleyado sang Iloilo City Hall. Suno sa iya, handa ang Iloilo City Government nga magkooperar kag maghatag sang assistance kung kinahanglanon. Una na nga gipahayag sang DSWD nga ginahanda pagid ang dugang nga kaso kriminal batok sa mga opisyal kag personnel nga involved sa pagpangbuhin sang ayuda nga para kuntani sa AICS beneficiaries.